saan sa atong sininga probinsya. Of course, sa mga natutok na karon live sa atong FB kay YouTube channel Bataga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ha? Ila na makita ng batin natong bukalagan siningaga sa inyo platuntunan Bombo Reports first edition. Sa mga tindiras-tindiras, volunteers naton, sa mga merkado nga aga pa nagabulugtaw, aga pa nagikater sila sininga, aga pa man mga suki, pratikamente karon sa may Libertad kag Burgos Public Market. Mga lolo-lola naton da, mga senior citizen nga aga pa nagabulugta, nagapula pangapi na karon sa ila kapungrukan or sa aton sini nga mga merkado. Kanta nagatotok sini nga kagahon. Of course sa aton mga manguma sa kumahan, mga mister naton sa baybayon. Despite sa mga lolano naton nga tiyempo subong nga kagahon. Aragapon, banat boto. Oy, aton sining mga driver nga aga pa makarong bulugtawa, nagahimos na para magbalik biyahe sining adlaw sang Sabado, apisar nga wala sang trabaho sa mapang publiko nga talatapan. Ang aton nga mga nag-night out, ang aton nga mga nag-Friday night, ay do pornada, aga pa inugpuli inuguwa nila sa mga balaglimnan, bumunok yang ulan. Ay kamusta nyo sila nga pag happy sa adlaw sa kagabiyon sa Biyernes? Welcome na diri. Pagpanagan siya platutunan Bombo Reports first edition. Of course, atong mga guard on duty ba? Mga guard on duty nato sa mga pribada kung papublikong ospital. Welcome, good morning. Mga kapulisan naton, mga barangay, tanaw daton kabipat member. Ara pa karon nga nagaligbat nagkuan pa nagalibot-libot pa sa ilatag sa mga area of responsibility. Kaupo nyo tagsa din ka Sabado sa kagahon Bombo Dennis Rubica. Anong mabalita nga ito ng magtamod sa unang kita sa aton sila mga nagapaunang mabalita lokal. Liliyaw ta si kagahon kamusta ng presyo sa aton sila mga nagapaunang balaklon. Nagsaka naman ang iyan sila nga simana kumpara sa ligan nga simana ang presyo sa aton sila nga mga bugas, itlog, manok, kag iban pa. Nga makinanaw nato dadlaw sa aton siniya nga merkado publiko bulong ni corona. Okay, sa mga report sa patrol de Bumbog Maton dito sa may Libertad Public Market. Samtang dugang pagidya nga mga balita lokal, ang grupo sa Lab Negros Kagunega nagsugtanay nga isa na lang ka kandidato ila sila nga padalaganon bilang presidente sang Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Walay libang kuti si La Carlota City Councilor Julius Martin Asisio. Muna na siya kuno ating incumbent kubong iyang nga Councilor PCL President si Silay City Councilor Ryan Gamboa magapapili na ng kulo bilang Vice Presidente. Samtang number 1 most wanted person sa Labanwa sa Kasiliana nga may libag ka mga kaso sang rape, tiklo sang mga kapulisan. Sa aton sila mga nagapaunay nga mga balita nasyonal, mga balita nato diya sa palibot sang pungsod mga kebenan, pulo ng patayo sa linog na tabo sa Northern Luzon. Kasunod nga kapon ng 4 pa ka mga missing ang natigayon nga ma-recover dito iya sa may probinsya sa Ngabra. Ang pagbulig sa national government karon padayon man sa mga biktima sining linog, babaskog nga linog sa Northern Luzon. Samtang Senadora Risa Ontiveros nagpanawagan karon niya sa Department of Health nga pasanyugon pagila ilastig surveillance capacity kasunod sang 11 nga kaso sang monkeypox sa pungsod Pilipinas. Sa aton sinibalita iya sa luwas ang pungsod ang Russia kag ang Ukraine nagatudloan na karon kung sino ang responsable sa natabo nga missile attack sa isa iya ka press 1 dito sa may Donetsk region nga nagpatay sang 53 ka mga Ukrainian POWs kung prisoners of war. Muna nga mga balita ang aton balon, balita aton na may mayon siling gagaw na pagpangalagan sa platuntunan Bombo Reports first edition. Of course, ibalon ito mga pinaka-latest nga weather report naton kahit may bagyo na. May bagyo na dito sa may extreme northern Luzon.
mga lugar nga apektado sa linog, ayan na mapektuhan man sa mga pag-ulan-ulan, nga posible makahamper so ongoing pa karon nga search operation, retrieval operation sa posible mga nagra-trap, kasi ning linog, kag of course ang relief operation. Pwede kita na di kita sa mayong mga balita. Ang mayong mga balita para sa mga suki sa kahinginan, suki sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio sa Negros Occidental. Of course, malapit na lang nato nga pagpanagtag sa mga papremyo. Malapit na nato nga pagpanagtag sa ato sining nga mga grasya para sa inyo mga suki ng sa kahinginan, makabombo namon diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Of course, nationwide ato sining nga promo. Inan suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM kapin naman sa 6.5 milyones pesos ga kasiyahan ako pa premyo ato nga panagtag nationwide baka na sa mga lugar na may stasyon sa Bombo Radio kag Star FM, no? So ade bantayan niyo naman kay semana mo panagtag kita sa dalagko libo-libo ka pesos nga premyo kasiyahan para sa inyo mga kaibigan. Dalagko nga mo pa premyo ato nga panagtag tag sa kasimana. Of course, pagluwas sa aton nga simanal nga pagpanagtag sang grasya, mayara pagkatitigan na sa inyo yang grand draw, no, mga kaibigan. So, di kita na sa aton adlaw-adlaw nga mga papremyo para sa inyo. Mas ginpapos, mas gaan mo sang oportunidad nga magkadaog sining grasya. Bagod may tatlo kita ka mga pamagi sa pagdaog sang aton sining nga mga papremyo para sa inyo. Una nga paagi, para makainta ka, magdaog ka, of course, maghulog sa inyo sining mga entry. No? Muna yung mahapos ang pamagi, kasi naton hindi na kumubudlay kadamo sa aton sining mga proof of purchase kung mga produkto nga pwede magamit as proof of purchase. Saring isa ka una pamagi, para makaangkon ka mo sa grasya, of course, magpakita, magbakal sa mga kinanon nga mga proof of purchase, mga produkto, ang aton niya kinanon din putos lang. Ang unod sa mga produkto nga inyo na bakal, pwede nyo magamit. Ang putos lang mga kinanon as proof of purchase. Ano man dala ang mga proof of purchase inyo na bakal, bakal ka mabig, sample sa silver swan, sukang puti, simple na sulod din na sa puti ka sobre, ang nahibatan nga mga proof of purchase, sa gawa sang sobre, sulat imo sa kumpleto ang ngalan, imo edad, imo address, contact number, kag pirmahan. Then ibutang din week, ngay mo entrance. So subog na pabato na itong entry para sa week number 1 naton iyang promo. Sa naton liwata, imo ngalan, edad, address, contact number, hindi pagalimtan ng pirma, kaya ibutang nila ang week number. Subog man, ibutang ang ngalan sa proof of purchase kung produkto, ngay mo ginlakip o kung ginsulod sa sobre. Then, sa right side sang sobre, lower portion right side sobre, butaan sa nga promo title. Inan, suwarte sa palengke promo 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. Simple lang na. Ina mga ginhimo nyong entry, ihulog yun na sa mga designated drop boxes naton sa Northern Negros, Southern Negros, Central Negros, or diri mismo sa sunod sa Bacolod, or mismo sa atong studio. Pwede nyo mahulog, mahadala ang inyong mga entry anytime of the day. 24 hours, bukas kita diri sa studio nato na. So anytime, pwede nyo mahulog inyo sini nga mga entry. Aring pila ka mga proof of purchase nga pwede nyo magamit sa atong silingan. Suwerte sa palengke promo. Number 1, ang silver swan sukang puti. Baka namin sinimo, mag-adobo ka baboy, magpaksok isda, gamit ka sa silver swan sukang puti. Walang labis, walang kulang na linonam. Isa lang, ka silver swan vinegar stand-up pouch kon label, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Kasimple lang, pagbakal ng silver swan dahil ibutang sa botilya ang unod, butang itaklob ang putos, gamita nga proof of purchase. So, ito ang produkto yung magamit nyo, ang putos lang ang himuon nyo nga proof of purchase. Pwede pa rin magamit ang sticker o coupon gikan sa Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Damo sa mga produkto, ang Orocan, mabakalin nyo sa mga suki nyo nga department store, magamit again sa aton tagsa kapanimalay
ang nanuituay nga mga produkto sa orokan mapag-on mabakod di kalidad nga produkto. Tagsa ninyo pagbakal sa naman na produkto sa orokan, may sticker ini tapik, no? Kung wala sticker nagtapik dati piki niya, no? Basta produkto sa orokan, kada produkto nila kada bilog nga mabakal yung produkto sa orokan may sticker nga nagatapik or may upod nga coupon nga may tatak nga bombo radio promo, no? So, muna gamiton nyo, isa lang kastikas ng orokan o sa kipon, nga may tatak bombo radio promo, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, sa dyan pagkumalakto na, sang madamo na ito nga mga proof of purchase, available ini mabakalin nyo ini sa ito ay man nga sangasang pure gold. No? Tagsa ninyo pamalaklon sa mga sangasang pure gold, may resibo ina ginisyo. No? Ang resibo, amo nang gamito nyo nga proof of purchase. Pero importante ang balor nga nabutang sa resibo ang gamito nyo proof of purchase, inyo pagmalakon sa masangasang pure gold, dapat hindi magnubo sa 300 pesos. Liwat hindi magnubo sa 300 pesos ang balor sa resibo sa pure gold. Buti sila kung mamalaklon ka mo sa pure gold, hindi magnubo sa 300 pesos. Ang resibo nyo, gamito nyo nga proof of purchase. So, isa lang karesibo sa pure gold, nga may face value, o kung may kantidad na nabutang, hindi magdubo sa 300 pesos, pwede na magamit nga proof of purchase. Sa pure gold, always panalo. Ari piday, subong nga tiyempo, kay nanong gid matinlo ato kalawasan, kay nanong gid nga maintain nato aton siniya nga personal hygiene, of course, hygiene man sa aton pamilya, para layo ko sa balatian, layo ko sa mga sakit, layo sa kagaw, layo sa virus, magamit sang Lifebuoy. Lifebuoy antibacterial soap. Lifebuoy, now in the Philippines. Isa lang yak empty box, sa bisa naman nga variant o size sang Lifebuoy, pwede na nga magamit proof of purchase. So mabakal nyo ng Lifebuoy sa mga suki nyo daan nga mga supermarket, sa mga tindahan, sa merkado, sa mga sari-sari store, pwede na kamo makabakal sa ang Lifebuoy antibacterial soap, mga kaibigan. Ari pagid, sa mga mahilig mag-inom, sang ilimnon, especially sa tiyon sang kapunanon, bulong sa kakapoy, ari ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Sa pag-inom nyo sa San Miguel Pale Pilsen, either gamay man sa botilya, 120 ml or 1,000 ml, hindi paghihaboy ang tansan o taklob. So, taina, gamita nga proof of purchase. Isa lang kataklob, tansan o takop sa San Miguel Pale Pilsen, 320 ml or 1,000 ml, pwede gid as proof of purchase. Of course, ari man diri ang coupon ngayon nyo makuha sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung makangkot sa coupon? Of course, inyo sila pagpamalaklon, pagprenda sa mga alas kag relo, kadto kamo sa masangas ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, bagod tag sa 100 ka pesos ka balorya sang alas, relo kon anuman nga mga maprinday do bagay o anuman transaksyon nga inyo matigayon sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, kamo pagatagaan sang coupon. So kung dako kantidad ang inyong transaksyon sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, damo kamo sa coupon ng mabaton, damo kamo sa entry nga mahilog, dako ang tsansa ninyo nga magdaog. Of course, ari man diri ang Seed Panyawan, basta seed marketing, tatak magaling, no? Pangwan niyo, paboost man sa ato sila nga kwan nga immune system. Subong yati naton, no? Importante gid ang ikayong lawas, may pandemya pa kita, no, kay iban pa kita ng mga balatian, kailan na dapat baskog nga aton sila nga immune system. Mag-inom, magamit sang Seed Panyawan. Ang putos, ang blister pad or banig, hindi lang pagyaboy, gamita nga proof of purchase. Isa lang ka empty blister pad or banig, sang Seed Panyawan, plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase, or isa ka empty blister pad or banig sang Seed Panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na
nga mangin proof of purchase mga kaibigan. So muna ang mga madamo na ton kag available gid nga mga proof of purchase nga pwede ninyo magamit mga kaibigan. Anong premyo? Arewa, para sa mga utod naton premyo ninyo para makangkon sa dalag ko nga mapamadya tag sa kasimana naton tag sa kasabado may tatlo kita nga magadaog bilang Soju winner. Sino magadaog sa siyempre ang magabutan naton nga kwani nga entry tatlo kamo ang third prize winner naton magabaton sang cash prize nga 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Ang second prize winner naton magaangkon sang 4,000 pesos cash nga premyo plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kaya ang first prize winner naton magaangkon naman sang 5,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth of gift pack. Kada Sabado ina mga studio winner naton. May ala pa kita, may duwa pa kita ka mga pamagi pagid ang ginatawag nga online activation. Simple na online activation naton sa buda paligya sa mga sari-sari store. Ang mga produkto nga atong ginambal nga pwede magamit nga proof of purchase importante na nami ang pag-display sa inyo sining tiyangge maka-attract sang customer nga makabakal girayon sang mga mga produkto nga magamit nga proof of purchase. Simple lang ina mga kaibigan. Ang imuon nyo, kuhaan nyo lang video ang mga produkto, ang pag-display sa inyo produkto, klaro matagi video, then kuha mga mo sa video, sagwa sa inyo sari-sari store, nga kita ng alam sa inyo siling sari-sari store kon mini grocery, dala na ang mga produkto nga naka-display. So ina nga video para mapasakop, ikuan na sila, isend lang sa inbox mo Mo Radio Bacolod FB page. Mga kaibigan, lakip na dala inyo siling ngalan, inyo lang ang entry details nyo, ngalan sang nagpadala, ngalan sang tag-iya sa sari-sari store, kompletong address kag ang contact number. Luwata, ang ngalan sang nagpadala sang entry, sumumana ang ngalan sa sari-sari store, kag ang kompleto nga address. Mga kaibigan, para sa aton first week draw, ang deadline na sa Agosto 2 alas 12 na udto. Okay, may mga may mga judges pata nga mag-tanaw sa inyo ginpadala nga video. Of course, aton sa online activation, ari mga pa-premyo ay ang first prize winner magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth of gift pack. Ang duwa ka mga consolation prize winner naton tag sa isa sila magabaton sang tag 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos worth of gift pack mga kaibigan. Bakit terrible, no? Kag of course, hari pa isa ka pamagi, katatlo ka pamagi, makangkon ka mo sa grasya, sa ito silingawan to panalo, o kung inhan, suwarte sa palengke promo, of course, sa mga nagapamati natin dila sa mga merkado. Tagsa ka sa Sabado, may padulungan kita nga merkado, either sa Bacolod or sa iban nga bahay niya sang probinsya. Dila sa merkado ato padulungan, of course, magkapanagtang mga katedra sa mga dalag ko nga mga papremyo. Kaya of course, may mga tigana kita sa inyo nga mga kasadyahan nga may mga napratenesen man nga mga premyo. Mga kaibigan, sabantayan natin ninyo paglawag natin diri sa first palengke activity natin diri sa inyong suwarte sa palengke promo. Of course, natin sa palengke natin, mayroon kita dira video key challenge. Sa namin na magkanta, preparar na. Mayroon kita bunong braso challenge. May mga natuay ng mga parlor games of course. Aton raffle draw o dira mismo sa merkado. Ang mga taga-merkado nga mabudlayan na maghalin dira, preparar makamo sa inyong mga entry. Dira mismo sa merkado nga aton katuan, magabaton kita sa mga entries gikan sa inyo or sa mga galalabay dira nga makahingagaw bakal sa produkto sa pagulog sa inyong mga entry. Kaya dira mismo sa merkado mag-raffle kita sa aton siling nga mga nagpadala o nagulog sa ilang mga entry.
may anom kita kay mga winners nga pagkakwaon na dira sa mga merkado. Ang tag sa ka-winner, magabaton sang tag 500 pesos cash plus 500 pesos nga worth sang gift pack mga kaibigan. So muna, kung naghulog mo din sa atong studio, tapos nagkadto pa kami sa merkado, intra pa pwede pa kayo mga kaibigan makahulog, maka-intra dito iya sa atong sining merkado. So dakon dyan nyo, magdaog sa atong sining mga pa-premyo tag sa kasimana sining suwata sa palengke promo, limpak ang kasiyahan nationwide. Of course, magluwas sa atong weekly winner, weekly draw naton, may nagulat pagay naton yung dalag ko pagay nga mga cash prizes sa atong man nga grand draw. May weekly winner kita, then after sa pila ka week nato pamanagdas mga premyo, may grand draw kita. Tag sa ka-area, may siguradong madaog sa aton sining grand draw, bagod may ara kita iya sang 3 ka mga major prize winner, kag 5 ka mga consolation prize winner. Sa grand draw niya, sa aton sining grand draw, 5 naton ka mga consolation prize winner, tag sa ilang mga baton sang cash, nga tag 2,000 pesos. Of course, sa aton third prize winner sa grand draw, magabaton sa premyo nga 5,000 pesos cash. Ang second prize winner natin magabaton sa padya nga 10,000 pesos cash. Kag ang first prize winner natin magabaton sa 20,000 pesos cash. Tag sa area nga may stasyon sa Bombo Radio sa FM, may ara kita tanan sa 8 ka mga winners sa aton sining nga grand draw. Of course, dili na sa suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio sa FM, 6.5 million pesos cash siyahan aton magipanagtag nationwide sa aton sining nga promo. Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region, sa mga lugar ng masasyon sa Bombo Radio ko sa FM, may chance agad ka mo nga makabaton sa aton nga pa-premyo diya sa aton inan suwarte sa palengke promo. So hulog na, ano pag ginaulat yung imo na sa mga entry, bakala sa mga proper purchase, himo ang entry, ihulog na diya sa Bombo Radio. Starting sa Lunes, for first week naton nga draw, first week naton nga winner, so good sa Lunes, pwede na kamo makapadala, makahulog sa inyong mga entry, sa diri sa studio, or sa mga lugar nga may ara dira sa mga trap access nga itong gibutang, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, kadiri man niya sa palibot iya sang Bacolod. So ini nga ito pa premyo, tagsak sa mga sigurado magamit ko ini, kihanlanon nyo ni sa adlaw-adlaw ninyo nga pagpangabuhi. Inan, suwerte sa palengke promo 2022 sa Bombo Radio, kag Star FM. 47 minutos na nakaligan stock na alas 4 sa agad. This time, Lilion Tabing Patrol, balonda sitwasyon sa palibot ya sa sulad sa Bacolod. Nagbagusbos pa ang pagtupa sang ulan. Kahit naton, part maniguro, kahit may bagyo dito sa may kono, sa may Northern Extreme Luzon. Ano yung mga lulano nato, chimpong na batyagan, dali may sulad sa Bacolod ka Negros, talibon ko sa pag-asa. Pero Lilion, tanay si Bumbo Gracelyn, lobaton niya sa patrol, kung nag-ugdaw, nag-iba ng pag-buo sa madamol, nga ulan siling kagahon, baka damos mga ito naton nga aga pa mga kabulugta, kadto sila matrabaho transaksyonist, yung medyo naploporisyo sa damol nga pagtupa iya sang ulan. Mga alaw na siling kagahon, kag early 4 o'clock siling kagahon, mga kabanan, bo terrible, kadamol sa ulan. Of course, sa merkado naton kamusta ang presyohan sa mga dapauna naton nga mabalaklon, may pagsaka gyapon sa dipulso kumpara sa mga nagligad nga mga sinimana. Of course, kibalaan naman, adlaw bakal kita sa pagkaon, dapat kibalaan ang presyo. So, sa pekalinya, si Bombo Gracelyn Lobaton sa Patrol Live, una, sitwasyon sa atong palibot sa Bolca, of course, ang presyo sa atong nagapon ng balaklon sa mga merkado, kapila ka mga policy report nga natibo ni Bombo Gracelyn sa Patrol. Bombo Gracelyn sa Patrol, good morning! Come in! Good morning. Live kita subong sa Burgos Public Market. Ayaw naman kita, Mamo Dennis, para mag-check sa mga presyo sa nagapanguna nga mga balaklon. Kag i-check taman, Mamo Dennis, karon, kung kamusta ang supply bala. Ano yung sila kuha. Kag, syempre, unaw na tanay ang
tiyempo mo Dennis kay Musta na? nakita ako duka tayo sa mga tao nga nagkakadto di subong no sa market tungod sa pag-ulan-ulan no maulanon nga kaagahon mo Dennis aton nga nabatyagan taga sa subong no ga ulan man sa hapon so kagina nagapadulong kita sa station no, may lang gid kay wala man sang pagbaha bala babo Dennis nagadaloy lang ang tubig no sang insakto kag syempre sa pakadto ta diri wala man kita man nakita nga pagbaha sa iban nga area no diri sa syudad sang Bacolod. So diri subong sa Burgos Public Market aton sa nga mga kauturan no makita ta nga laka-laka lang ang ila sini pagsulod no kaya tungod Jotay customer subong kay do aga pa nagtupang ulan. oo, di karon mo Dennis madugang-dugangan ni kay subong daan wala labot sa pagulan-ulan perti makatugnaw kag kanami tulog sini nga adlaw sa Sabado no. Aton mga utod nga nag-obra sa gobyerno wala sang duty. So pado adlaw di karon kag ang aton sa nga mga baligya sa sulod. No, Mamo Dennis sa ari man na di. No, Mo Greslen, yes. why da gadanaw ay gatulo da sulod sang Burgos Public Market? Mamo Dennis, wala na di ka danaw, no, sa nahamtangan naton. Kag mayo kay bisan ga ulan, mas lapad ang mala, Mamo Dennis nga alagyan diri sulod sang Burgos Public Market. Ari ko dinayon sa ligyaan sang mga manok, Mamo Dennis kag mga itlog ato bangay gini sila. So sa convenient man no nga pamangkot karon ang presyo sang manok tapos masaylo ta sa piyak ka presyo naman sang itlog. Yes, ano gid bala nauna, manok or itlog? Depende sa sitwasyon na. Palata na, depende sa sitwasyon, masabat na pamangkot mo kung una ang manok o una ang itlog. Yes. Importante, Bombo Dennis. Importante, balata ang presyo. Ang presyo kay ang manok daan kabalo ta ligad nagligad nga bulan ginakulang man especially dito sa Luzon no diri sa probinsya sa Negros Occidental especially diri sa Bacolod City okay man lang ya ang supply ang presyo last time nag-check kita 200 pesos check ko subong tagpila mo danis nang nabuo bala nagtaas o retain lang siya po sa 200 pesos mas tawon ta diri si ma'am good morning ma'am. Nahuya siya sa atin. Birthday ko ni mama, kaya nakapula siya. Wow, pa birthday. Hindi man mo. Tabi para na to ba, may ideya laton nga mga manog paninda, bla sining kagahon, at is subong panabalaan nilang presyo kung magpamerkado sila. Oo, sino ding energetic, subong aga. Sir, good morning. Okay, good morning, Migo. Ano pangalan ta? Malayo siya. Dapat na kay mamo. Dirito sa kapang chap-chap wala. Para balaan ta. Narito sa sa yan agyan wala mo Dennis medyo mabudlay pero ara si sir ang kapang chap-chap sa baro dadanay. Kailan gid. Morning sir. Good morning sa inyo tatanan na. Live na to sa Bumbo Yes, live kita sa Bumbo Radyo Bacolod. Kagkapon na to si Bumbo Dennis sa si Bumbo Grace. Kamusta sir? Kailang mama. Di may pero sa pata? Ara pa. Gapa sa Bumbo Dennis, gapang chop diyo, gapang hiwa sang manok. Kamusta man ang imo sining obra? Si Panalo. Kailang hila man Pangalan ta danay? Liumer Jan Sanchez mo. Jover? Liumer. Yumer. Ano kayo? Sanchez. Yumer Sanchez. Sir Yumer Sanchez, kamusta ang presyo sa manok? 200 ba? Kilo? 200 to 180 ma'am. Dennis. Bumasang ligad. Man ng ligad. Pero may 180 pesos. 180 pesos ang presyo. Depende na sa size. Oo, cutting. Sa cutting? Ano naman, di ko kansindi sang cutting na. Mama na siya mo. Okay. Kon puro sabi nga kwa nabi ning paabla, paa sa manok kabi na kon puro pakpak, kon depende kung bakal kaya buot 200 ang kilo, depende kung sa bilog da kon labutan sobra sa kilo papresyuhan na no. Ang bilog abi nga paa, bilog nga pitso da tag pilang kilo. Ang bilog tag pilang kilo sir? 180. 180. Ang slice mo pa. Ang slice 180. Ano na yung naman mga 200 pesos ang kilo? Mga wings, drumstick.
Mga wings, mga ribs. Ang kwan, ang paa. Ang paa, 200 na. Oo. Ang managali mo, Dennis. Hmm. Nagalain ang presyo. Depende sa cutting. Ang supply, kamusta? Okay lang. Okay lang. Hindi ka mo gakwa. Hindi ka mo gakwa sa guwasang negros. Dali lang. Dali lang man. Gadol ang Sa supply. Bacolod. Okay, dali man lang kalipa mo, Dennis. So, sang last time, ang presyo, na-check 200 man to. Sa ibang to galing baligyaan. Pero may man mo, Dennis, nga nag-retain siya kaysa nagmahal or magmahal pagid no ang kilo sang manok. Damo man ka mo din mga suki. Ngara man ang dawa man di suki. Nakabawi man. Sa isa kadlaw, mga pila ka bilog manok. Mo, Dennis. Sa isa kadlaw, pila ka bilog manok, abi mapaubos siya da siya pwesto. Sa isa kadlaw, mga pilaman kabilog manok na po. Sa Shin? Shin? Mayo Shin, no? Sa isa kadlaw pilang kita. Wala ko. Wala tayo uyapin. Pero sir, pila sir, ang kita sa isa kadlaw. Mag-average silang... 15 mil? 15 mil? Hindi mo na gross manok. Gamay na. Hmm. Pigado, ginsubong. Pero makabawi man. Inyo giniya family business. Pamilya ka mo? Oo. So, dugay na ka mo, di nga nagapwesto. Dugay na. Mali mo din sa istorya ko sa Tag-Iyagid, no? Dason, ano ang inyo sa nga branch, pila ka bilog? Diri lang. Diri lang gid. Okay. Diri lang gid mo din sa Burgos Public Market ay sir no ga pwesto. May ibang pagid sila nga baligya sa manok mo Dennis. Bumugreslin, kita mo da, mustang manok kaya yung okay man, fresh na fresh man. Oo, mo Dennis, fresh ang manok, fresh pa sa ako. Ipantabalaton kamera sa mga manok mo Dennis para makita sa aton mga kauturan no nga ang ila sining ginshop na gani o makita nga fresh na fresh gid bang Dennis. Kaya importante na quality na importante ibubog sila ng quality na sa karne nga mabakal sa aton sining mga consumer or consuming public na magluwas sa presyo bumugres din hindi ko balatang presyo nagabariyar na sa demand and supply no kay iba't mga factors importante pagid ang kalidad no sang karne nga ginabaligya or mabakal sa aton consuming public bumbo Gracelyn. Yes, Dennis. Bisan nga wala pa siya nagnubo or nagbalik bala sa normal nga pricing, at least nga makita sa atong mga kauturan nga ilang ginabakal Dennis. Taga meet man bala no sa presyo. Bisan nga wala pa nagnubo unlike sang una. Sang ano or last day nga yes. Pilang kilos ang TL na Ang TL? Oo, makatabi si sir. Pilang kilos ang TL, sir? 100 to 120. Dennis. Namin nadubuhon mo. Yes, kada mo niya sang maluto no sa manok mo Dennis. Nami dira ang adobo naman mo. Yung mga bata gusto nila mga fried chicken. Sila na lang galuto sa ilang balay no, ilang mga nanay. Ulo. No, ulo dog nabaligya man mo. Ulo liog. Oo, Pilang ulo. kilo yas na. Ang ulo, sir, kagliog pilang kilo? 160 to 180. Inaasal ni nga daan. Oo, ginasal na. Yes, oo. Di sa inasala na, 3 ka ulo, Dennis. Duga balor siya last time pagbakal ko. Kay paborito ko ng ulo mo. 12 pesos last time. 12. Nasal na. Base nagsaka. Wala Kasi ta kabalo nagkinsi na no? bla. Oo, kay nag-avoid na ko sang inasal danay mo. Ang kwan pagayang ginaining tiil niya ginasal man ni pro. Yes, ginaasal man mo, Dennis. Anong paborito mga parts ng manok mo, Dennis? Any part importante Any part? makaon. Halin sa Ako niya, lapit sa tulaan mo. halin sa parong tubtob sa sikis manok kaong na ya. Gani man, kanugon daan. Kamahal daan mo, Dennis. Oo, Dapat any part, no? Paborito mo. Ay, para wala ano bala?
Wala masayang. Pati Ang ganing ang tulaan sang ulo, oh, ginakaon man. ang hotdog na tag pilang kilo sina. Ang hotdog, ma'am, tagpilang kilo, ma'am? 130. Di What? pwede lang kabakal, 1/4 lang ha. 130. Mama Dennis, 130 pesos. Pwede ka na bakal to nga, pwede mabakal 1/4. Kung pwede ka mangali ka bakal Mm-mm. binilog lang, pwede pindi ka na tatlong bilog, pilang bugat madalaabtan eh. Yes. Mostly, ano ding pinakabakal sa mga baligya niya, ma'am? Or commonly nga, mo na pala, adlaw, ginabalik-balik it. Hotdog? Mayo pang hotdog. Mama Dennis, hotdog din pinakabakal. Pero ang manok ta, wala man gapa ulehe. Wala man. Oo. Hopefully, mga ano ni nga, ayhan nga bulan, magbalik ang normal nga price ang manok sa inyo, be? Ah. Oo. So, Mamo Dennis, doon din ni Danay kabalik, mga abdan December, according kay sir. Pangalan ta, sir? Pangalan ta? Dinder? Dinden. Ay, Dinden. Kay Sir Dinden, Mamo Dennis. Basi mga sa bulan sang Disyembre, no? Masakap ni ang presyo. Tita ni, hindi lang. Normal na, basta mag-abot ang bulan sa Gani. Disyembre, gasaka ang presyo sa basic and prime commodities sa Bumbo Graceland. Gani, Mamo Dennis, every December tuod, ma-notice ta nga nagasaka ang presyo sa mga balaklon, especially ang mga mita kay muna ano, kadamo daan Ah. sang nagademand. Mga lamas-lamas na be, Bombay, ahos, pilang kilos bong. Are, makato kita sa mga lamas-lamas dan na yan. Katumbal, paitan, Thank you, sir. para palaan ko pag-adobo sa subong sa manok ko. Ang ito, sakto niya. 180 to 100 kilos manok, bakal talamas, Yes. sabi 50 pesos. Ano pwede na tayo makadobo? Lapitay lang sila pa mo, Dennis. Kung mabakal ka manok, lapitan mo na lang di ang imo nga panakot. Ma'am, good Ah. morning. Okay. Maraga. Color ni Ma'am Aton Nike. Wow. Fresh sa mga lamas, mga ni ma'am daw. Yes, mo Dennis, makita ta. Mm. Freshman ang gabaligya. Do nahuya man ko sa gabaligya, mas fresh pa sa akon. Ma'am, ano pangalan ta, ma'am? Kat, ma'am. Good morning. Kat? Anong plida ta? Montañez. Okay, si Ma'am Kat Montañez, ano din sa Bamo Dennis, nagapotos, no? Nagapak sang katumbal. Kakahang baga pa, duga pa kahang nga tao. Needed din siya everyday daan, ma'am. That's why ginauna ko na siya. So mas bakal gali ang katumbal. Ano naman kasi katumbal, ma'am? Nanggagmay, gid. Labuyo. Labuyo. Nanggagmay, Sili gid. labuyo. Kahang nga. Kahang gid eh. So, Ario, Mamo Dennis, paitan na sa ma'am, no? Yes. Paitan, pero Isang tika kilo. dako. Magluto ka sa dynamite, Mamo Dennis. Tipas sa kamay ko presyo, ay kadako. Pilang kilos Tagpila ang paitan? Yes. Pilang kilos ang paitan daw Tagpila katumbal? man ang kilo sa paitan, ma'am? 120 lang na siya, ma'am. 120. Isang ligad ng mahal, no? Mahal. Ito mahal din man siya actually. Kanan ko nga price. Kaya mahal man siya. Pero ano ning last price ya before 120 pesos ang kilo? Ganun po man siya. It's under 100 or 90 muna siya. Pero last time, anong presyo ya? Nasa ano lang, ma'am, 90 lang. So nagtaas siya, oo. Bombay Dennis, nga 90 puti, pesos. Bombay nga pula, kamates, pilang kilo. Ang Bombay nga pula kag kamatis pilang kilo? Kilo, si ma'am is 130. 130 pesos. Kamates siya? Sa kamatis, kida mo, subong daan kamatis. 50. 50. Nagbarato? Nabarato? Nabaratos, bong. Oo, kay kadamo. Bawanelis ng supply, no? Ang ibang kita to dito sa Guabala, sa Libertad Public Market kagkapon. No? So, nagrelain ng mga vendors bala. Sa kamatis, damo. To sang manugdunot na mo. Ang Bombay nga puti, ang Bumbo Graceland, kaya doon lain ng presyo sa Bombay nga pula, Bombay nga puti mo, ang Bombay nga puti, pilang presyo sila ang kilo? Ang Bombay nga puti, ma'am ka, 150. 15 kilo. Nagmahal. Yes. Maligad sila. Ang pula pa ito, 180. 120 man siya ata, ma'am. So, 100. Okay. Pero ang kamahal siya since ang sako yung bala. Sinako man ang bakal. Yung mahal. Oo. So, no choice Japan. Nung pabaligya ka man Japan, kaya needed man siya sa customers. 100 pala dagel. Mga siguro 100 to 120 siguro. 120. Mama Dennis, ang kilo. Sa ang puti nga Bombay.
May ari di nga makita ta ang luya. Luya? May luya. Damo ni daan, dala ang luya nga benefits mo. Tagpila ang luya ang kilo ma'am? Subong sa 70. 70, nagmahal. Mm-mm. Okay, nagmahal ba mo Dennis ang luya? Dason, ang pidada kadagko. Kuha ko sa kapidada. Ari mo Dennis, oh. Ang pidada. Bilang piladang kilo. Tagpila ning kilo ma'am? 180 lang na subong. Saan naligad pila? Mga 150 lang ata. Saka man. Nagtaas siya. Nasaka Mm. man. So, gwapo ang pidada. Butang sa kuano. Sa Valenciana. Yes, Mama Dennis. Kung wala pidada sa Valenciana, kulang gid. Makintaan mo gid ang sabor sa pidada. Kaya isa pa, Mama Dennis, sirado pa no ang baligaan sa bukas. Kung pilit, fake. Amos taon taman to. Agyan mo na nakarondang bugas ha. Parang balata kung sa Oo. ng dubo magyapon or City Yes. Pulse lang. Ari, Bagyo Beans, no? Nasa 70 ata na subong, ma'am. 70. Nagmahal man. Ang Bagyo Beans sa Baggy beans. Bagyo Beans, so madanis, nagmahal man, Ilang 70 kilo? pesos ang kilo. Mm. 70 pesos ang kilo. Ma'am, dugay ka na de? Ako hindi. Pero nandun sila ni Dugay. Nandun sila. Ah. Musta Okay. man? Na-enjoy mo man? Yes. Diri lang ginang pwesto nyo. Actually, every day, panakutan, pero we have also raw meat shop. Sa punta siya. Bali, family, man kami dire, si Tito. Okay. Wow, family business. Gali mo mo din. May meat shop man day, ma'am. Diri sa Burgos man. Si Tito. Pero si mother-in-law ko sa punta galing. May pa na ka na gali, ma'am? Ako dire po. Sana all. Kung Grisling, Yes. okay na guro. At least may diyan aton nga mga tagulang sorry, sa mga aton sa mga viewers ha. Sang presyohanay dira. Magpadulong sila sa mga merkado no? Pag pamalaklon siling adlaw iya sa balaw. Salamat na kay ma'am. Sino gani? Ma'am Jocelyn. Ma'am Kath, Ah, thank Kath. you, Gid. Okay. Oh. Sige, Ma'am Wadan. Thank you, Gid. Sa aton sa nga mga gabaligya no diri sa Burgos Public Market sa paghatag sa aton sa information mo is regarding sa pricing mo lang nga mabalaan ta para babalik sa balay pa lang maka-budget na kita. Sige, ano pala nato ka mga balita, Bumbo Grisling? Yes, Bombo Dennis, mga police reports isa ka lalaki ang nagasakay sa motor patay sa nagluntad nga shooting incident dito sa Basak, Zamboanga, no? Sakop sa Negros Oriental, Bombo Dennis. Ang suspect dere, syempre unidentified. Kaga motor riding suspect man eh. Kaga sunod sa investigation sa aton sa nga mga kapulisan sa Negros Oriental, Bombo Dennis nga ining biktima while nga nagadala sang iya sa nga motorsiklo papuli no sa ilang nga puloy-an gintiro several times kag may igo ini siya sa iya nga ulo ang itunaan man sang iya dayon nga kamatayon kag ang armas na gingamit amo ni ang caliber 45 pistol kag di mo Dennis ang ining mga suspetsado nagpalagyo no as usual palagyo kag may dala sila nga sambal ko motorsiklo man kag ang ining mga suspetsado ang nakasuksok sang helmet no kag gloves man wearing color black nga jacket going sa Dumaguete City nga direction. So ang aton sa mga kapulisan nagkandak man sang hot pursuit operation sa Simente ang Zamboanga o Zamboanguita no PNP kag Mambo Dennis ining biktima gin dala pa sa ospital but wala na gid no natabangan. Yung nga ngalan sa victim? Ang pangalan sang victim si Arnold Lagradilla. Arnold Lagradilla ara na sa legal age kag single na siya Mambo Dennis nagapuyo sa amo nga lugar. Okay. So, recovered evidence sa Mambo Dennis, no? Palautan ng 4 fired cartridge sa caliber 45 pistol. So, ang iya sa siguro motibo, may personal grudge man Mambo Dennis. So, sa ibang paginaton nga mga balita sa most wanted person, Mambo Dennis, ang nadakpan sa barangay Talaptap, La Casillana,
Negros Occidental paagi sa joint elements no sang Lakas Liana Municipal Police Station kag sang CIDG Bombo Dennis apod man di ang PI Unok po kag iban pa nga mga grupo no sa aton sining mga kapulisan. Bali ining sospetsado Bombo Dennis tagaan or ginserbihan sang warrant of arrest. Ini siya ang may kaso Bombo Dennis 5 counts of rape no 5 counts of rape kag isa ni siya ginakabig ni siya nga top 3 regional level Bombo Dennis, top 2 or top number 2 provincial level kag top number 1 municipal level kag ining sospetsado Bombo Dennis ang arada subong sa kustodiya sa aton sining mga kapulisan sa La Castellana Police Station Bombo Dennis. Ano yung manangawat to? Do may sa Baguio City, ito nangawat sing duha ka putos nga to, underwear. Yes, Bombo Dennis. Hindi mo lagi mention dihan ang aton sining mga kauturan kay pati brief bala or underwear yung kawat kagapon gani meras ang soft drinks no. So ari sa syudad naman sang Bago Bombo Dennis ang ining sospetsado ang nagaedad sang 36 anyos kag residente sang Purok Sambag, Barangay Mandalagan, isa ka bakulod nun. Bombo Dennis si Rene Boy Delis. Rene Boy Delis kag ang iya sining biktima mo si Jose Hermelo Mesayas. Si Jose Hermelo Mesayas nagaedad sang 57, married kag businessman, residente sang Purok proper, Barangay Talok, Bago City. Bombo Dennis at around 12:30 sang udto bala no ang victim upod sa iyang driver kag kay isa pa gini nga upod ya no isa ka electrician Bombo Dennis mga alam sa residente sa sang Barangay Talok nagpadulong no sa mga kapulisan kag amo ni ang suspect ila man ginala no na suspect was caught in the act Bombo Dennis nga nagapangawat sang duha ka pack sang brief kag lain-lain ining mga duag bala no worth 1,200 pesos. After sina nga makawat yani ang mga brief bala Bombo Dennis nag pa na siya nagpalagyo bat na dakpan siya Japon kag amo na recover siya ang duha ka pack nga mga brief with assorted colors. Kaya na siya na-release na o priso gyapon. Bombo Dennis na-release na siya. Why mo siya mapailang kaso? Wala man Bombo Dennis. Pagin pa tawad sa guro sa iya kay do ato informasyon do naglapse naman ang reglementary period, no? Why mo sa guro pa sa kaso mo ni ginrelease na sa aton sa kapulisan sa may syudad sa Bago. Hindi mayo lang Bombo Dennis kay wala na nagpasaka kaso. Siguro, haluoy man sa iya ang mga biktima o kung ang biktima no sang ining kawatan niya bala, kaya wala na langin pa sakaan. Kaso basigan, kilalahanay pa na sila. No? Kagati, amo na siguro, rason sinisang suspect sa kapigaduhon. Pero syempre, hindi man na-excuse, no? Nga ang kapigaduhon, bala, pero hindi mo na lang irason Bombo Dennis kay kadamo man sa mga utulta nga naga-ubra, sandiin lang gani basta legal, kag hindi lang mangawat. Sige. Yes, Bombo Dennis, mga reports nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din Lubaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Damo salamat pong Bo Gracelyn Lobaton. Mga balita dulong ni Bombo Gracelyn sa patrol gikan sa Milimitad Public Market. Presyo sa manok, presyo sa mga lamas, ha? Sa ning kagahon ti may mga pagsaka, iban may pagnubo, ang iban may pag-maintain ng gyapon sa presyo sa manok nag-range from 180 to 200 pesos per kilo, no? Mga lamas-lamas dati may mga pagsaka kaya sa Bombay, ahos, no? Iban pa nga maginamit ato niya nga mga panakot, ha? At least may di ato makatuna kan padulong sa aton sa mga merkado sini nga mga lolanan matulog nawa mabasa nga Sabado sa kagahon.
Oras sa mga Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalikas na alas 5 sa aga. Yung platutunan Bombo Reports sa first edition, magapan ng balik. Makalikan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sa Sa Pungsod Pilipinas, gagawin report ka po sa Department of Health. Gagawin konfirmar ngayon sa ka-31 anyo si Pilipino nga nagaling niya sa Gwa, no? Sa Pungsod, nag-abot rin sa Pilipinas sa July 19. No? Indeed, konfirmado ang inabatsag karon niyang balatian amo ni ang
monkeypox. Naton amat man damo sa kalibutan, sa Amerika, sa European countries, no, ini nga sa iya siyang balatian. So, sa Department of Health, ining konfirmasyon, sining monkeypox sining 31 anyos ang natigayon, matapos paidalaw niya sa RT-PCR test, no? Gagawin conduct mismo sa DOH Research Institute for Tropical Medicine, no, sa itong dalikdan nga Hulyo 28. Suno iya sa kay DOH Dr. Berberlijo nga ining biktima, ining pasyente, mga kibanan, ang ara na karon sa ila sila nga puluyan, no, ginapidalom sa strict home isolation kag monitoring, no, sa aton nga Department of Health. So ipawalo na sa nga DOH ang Malacanang kasi ning unang kaso sang monkeypox diri sa pungsod Pilipinas. Sunod pa kay Dr. Rojo nga nakumpleto nila ang case investigation, kag ang pagkilala sa mga close contacts sininasambit nga pasyente. May napulo kami individual ang na-record karon bilang close contact na sining individual nga sa positibo kaso sa monkeypox, no. Sa napulo diri, tatlo diri mga membro sa iyaman lang pamilya, no, kon mga aragalista sa iyaman na puluyan, kagin advisean man sa aton DOH ni mga close contact nga magpedalom sa quarantena, no, home isolation, kag ginapidalo man sa pag-monitor ug pagbantay sang mga personal sang Department of Health, na mga kabinan. So muna, first case niya sang kaso sang monkeypox sa pungsod Pilipinas. 22 minutos na nakalabay stock na alas 5 sa agad. Isang ko ato na yung pag-asabi si Ruben sa pag-asabi balanta pinaka-latest nga lakat sang panahon sa maintaining bagyo, may tropical depression dito sa may area sang Luzon. Kamusta mo lalo na itong Chimpo di sa Negros kag sulat sa Bacolod at Tugay sa sa paglinya si Sir Ruben sang Pag-asa Iloilo. Sir Ruben, mayong aga, kamusta atong pinaka-latest nga weather monitoring sa Sabado, Sir Ruben? Hello, sir. Lagay daw kasulod yun ni Sir Rao. Sir Ruben. Okay, talagay na. Balikan tayo si Sir Ruben o sa pag-asay balonta. Kay importante mas mga ito natin, especially sa mga travel, bala? Mga obtantes mabalaan ng lakas sa tiyempo. Kaya kung naman lang alam sila kung maululan ng tiyempo, kaya dulo dilatar ka alat transaksyon. Ate, okay lang mas kwan, mapulopaiwa ila sila mga transaksyon na importante, na mabalaan ang pinakalitas na ito nga weather, kasi ito ito kaya inasiling kagano kabasko, sa pagtipas ng ulan na ito, mga kabanan, of course, sa Luzon, ng tropical depression, ala na siya, bumbo. Sir Ruben, good morning. Kamusta pinakalitas na ito nga lakat sang panahon? Doon di kasulod niya nga audio. Sige, be? Check taliwat, no? Para mabalanta. Daw walang alang guro iyang audio, be? Sa PDMT na guro, check ta. Sir Ruben? Okay, doon lang. Langgit bumbukim, no? Check na iya siling komunikasyon. Doon di kasulod iya siling audio sa ito. Siling kuha na. Ibalon na tani. Yeah, makita pa ta sa ibang ways, no? Para iya masila ito na makatagita ko rin sa pinaka-latest yung weather report. 24 minutos na nakaligad yung stock na alas 5 sa aga mga kabayan. Sa pinapagin natin, kamantaklan, pinapagin natin yung mga gaan pagdamon mga kabayan. Ang labi ng ibla sining mga naligat, may mga aral na napilian ng mga eleksyon o kung na nag-eleksyon na mga membro sa Chief Executives. Presidente ato sining Association of Chief Executives there sa Negros Oriental, na mga asosasyon sa mga mayors na tumla, city mayors, of course, ang presidente ang mayor sang syudad sang Victoria, si Mayor Javi Benitez,
ang Association of Vice Mayors League of the Philippines, Negros Central Chapter. Nagpili naman sa ilang mga opisyalis. Ang napilihan ng presidente, of course, ng Vice Mayors ang Banwas sa Pulapandan, si Mayor Mark Sulatenko. Sabay naman sa aton sining Philippine Councilors League, Negros Central Chapter ko PCL, by September ata, no, ang kami eleksyon. Si Ruben, ikuha tayo biliwat. Si Ruben, good morning. Kamusta pinaka-latest naton ng monitoring sa tiyempo na to, especially ng tropical depression dito sa Luzon? Sir, kamin? Yes sir, good morning sa tanan. Pag sa aton na suki nga na mga tagkalamati, amo niya aton latest weather update no sa subong adlaw sang Sabado, July 30, 2022. So sa karon base sa aton yung latest analysis, ang aton gina-monitor nga bagyo nga si bagyong Esther. Sa karon nga base sa tanan nga available data, ginabulbanta naton ang iyang sentro sang sirkulasyon yara sa kalayoon nga 785 kilometers silangan sang Itbayat, Batanes. Ang ining bagyo may ara sang dalahangin o maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour malapit sa sentro, kag pagmadlo sa Augustines nga magalabot sa 55 kilometers per hour. Sa karon mahina ini siya nga magahulag pa north-northwest, samtang ginalauman naton nga posible ini siya magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility karon sa hapon. Southwest monsoon naman o hangin habagat among nagaapekto sa Southern Luzon kag Visayas, kag bangod sining sistema kita diri sa Western Visayas throughout the day, generally magalaumon ang kalangitan, may ara sang posibilidad sa mga lapta-lapta nga mga pag-ulan pangilatid panaguob nga dala sining Southwest monsoon. Hinatubtob kasarangan na hangin halin sa nabagat na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin makanay tubtob kasarangan aton mga pagbalod sa kadagatan. Forecast range of temperatures naton yara sa 25 tubtob 31 degrees centigrado. Aton nga adlaw mabutlak subong nga alas 5:38 sang kaagahon, matunod din siya alas 6:14 sang hapon. Kagamuni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler radar station pag-asa of size DOST. Ako si Fred Surveil, madam mo gini salamat. Salamat kid, Sir Ruben, sa pag-asa Iloilo, sa ato pinaka-latest, Bagyo Esther dito sa may northern Luzon, no? Para gina-expectar man sa mga sa Philippine Area of Responsibility na to na karon sa hapon, no? Sa naka-landfall gid, dara man sa baybayan nga pang agi. Pero di sa aton Negros, Bacolod, epektado kita dito sa habagat, na mo nga may mga pag-ulan-ulan kita mabatyagan. May mga kuan kita pugtak-pugtak, no, kag ulpiada nga mga pagtupa sa ulan, especially sining kagahon, batagan aton nga kuan nga madamol-damol, no, kapag tupa iya sa ulan makay. Pero para lang kita permi. May mga laktan kita, dalagi kita sing proteksyon na kay from time to time, aton tinapaktan ang lakat iya sang panahon. 28 minutos na nakalikan sa alas 5 sa ngaga. Dito takbo kita sa aton siling sister station at iya sa may Western Visayas, na. Prantes na kami natugangan ang Batang Lakina ang atin na ito ng Philippine Councilors League Negros Central Chapter. Magpapatagayon sa ilang election man of officers sa mabot nga bulan sa Setyembre. Nabalaan naman din sa aton Negros, may duwa din ka mga local party ang Uniga kag ang Love Negros. Of course, ang Uniga, ginapon na sa aton siniyang isa sa mataas mga opisyal, na si Second District Congressman Di Marañon, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kapos ang Secretary General si Mayor Salvador Baling Escalante. Ang Love Negros, of course, din sa ating Gobernador Eugenio Bong Lacson, no? So after sa pag-sinapol nila sa Tiliklan Ismana, ginkasugtan na lang sa Love Negros Conega nga isa na lang ka kandidatong ila siling ibutang bilang mangin presidente na sa Philippine Councilors League of the Philippines Negros Central Chapter. Among liway-liwang si Lacarlota City Councilor, na si Julius Martin Asistio, no? Bata ni siya ni Congresswoman Ferrer, na, kag of course stepson ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, makibanan. So amo na rin siya, isa na lang kay Liga Doti ginapaabot nga base sa gabahin sang Love Negros, magpapiliwat bilang PCL President, si Rai City Councilor, no, Ryan Gamboa, nga subong tayo magyapon ang nag-serve bilang PCL President,
dire sa probinsya sa Negros Oriental, no? Ginalawman tayo basta magbungwanay. So as confirmed sa nga tilikdan nga daw ni Governor Eugenio Bong Lacson nga ginkasugtan lang nila, no? Nga si Councilor Asistio na lang magapapili magadalagan, no? Bilang presidente sang PCL Negros Occidental Chapter si Councilor Ryan Gamboa ang may kuan na siya gigaanan sa opportunity chance nga magpadalagan bilang Vice Presidente. Vice President sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. So the rest nga mga opisyalis and board member mabalaan ta na, no? Kaya may meeting pa next week ang Lab Negros Conega para mitsuna, no? Kung sinong mga magpapili, no? Sa iban pa nga mga pwesto kay subungan sa membro sang board, no? Sang Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Pero sa September pa ni kuno ang ilas niyang eleksyon. So ang sila magapungko man sa ilang posisyon until year 2025, no? Sa pagtapos naman pagabot naman sing masunod yung midterm election, mga kabanan. 31 minutos sa naklabay stock ng alas 5 sang aga, mga kabanan. Kaya kayo po na kita sa ating station, Bombo Radio Lilo, kagaton man mga stasyon sa Ruas kag sa Klibo. Ay wala tayong mga balita man na dito nagkanabo sa Ilaya tag sa mga area of responsibility. So di sa aton sa Negros, may syudad sa Bacolod, of course, mutong report kay Bumbog Leste, itong shooting sa may Sambuangueta, Negros Oriental, about terrible daw, kadadlado ay mga zero sa kaso sa mga kwan, sa mga pinatsanay, kundi ito sa Negros Oriental, ito sa may Negros Oriental. Of course, hindi man na pila ka mga duso magyapon, ngati One Island region, magtinapikay naman lang kita diring probinsya, sa Negros Island, Negros Oriental, kag Negros Oriental. May man akong madayo na kay Doga Basco gid, kag dakaw gid sa makaminan nga madihon tani, mabuhi tan liwat ang Negros Island region. Ang ito di ba benepisyo man kita diri, magtimbang probinsya, One Island region lang, Negros Occidental, Negros Oriental po sa pila ka mga hagna. Ay doon sa pila nato niya mga kongresista, daw ginalakip man dire gani ang kwan, ang probinsya sang Siquijor, sa Negros Island region, ang kay duga kwan man to, ang mga pumuluyo, mga lideres dito sa may probinsya sang Siquijor, nga ma-intra naman sila, ma-upod man sila sa Negros Island region. Kasi yung kung madayon-dayon ini, tatlo ka islay o tatlo ka probinsya, Oriental, Occidental, Negros, kag probinsya iya sang Siquijor, mga kabanan. Okay, hindi ko ito para manigyapon, sa ating benepisyo, nga mga pumulo diri sa isla sang Negros. Kita magtabok-tabok pa, sa Iloilo or sa Cebu, sa paghikutan sa ating mga regional documents. O hindi lang kita so hindi lang kita malibot-libot sa aton sining isla sang Negros, Occidental kag Oriental po, despite balanta naman nabuhi man ang inayar for the last 2 years, 2015 to 2017, despite nga daw bitin-bitin ang budget, ito ginbuhi mula ng Negros Island region pag iya sa executive order, ginpatay man ang Negros Island region pag man sa executive order man ni Presidente Rodrigo Duterte. Po ipagin niya subong na sistema, ipagin niya sa Akta Republika, para atis mapag-on, mabaskog, ang pundasyon, sang pagtukod niya sang Negros Island region. May kwan bala, may bastante nga legal basis, kasi naton ti madala sa budget every year, kung igitukod ni through Republic Act, mabudgetan sa national government tag sa katuig ang ining rehiyon. At kapila ni 18 nga rehiyon sang pungsod Pilipinas. Ining Negros Island region. So kadamo naman mga senador naton diri
nagasuporta na pila ka mga public officials aton, pila ka mga cabinet members ang pakuha naman, patunda naman sila pagsuporta siling pagbuhi liwat sa Negros Island region. Ang gabay pa, madayon-dayon na ni mga kabinan para sa aton nga benepisyo nga taga Negros Occidental kag Negros Oriental, mas mapo sa aton kundi lang kita makapatindog mga patukol sa aton mga regional offices di sa Occidental kag sa Oriental man mga kabinan. Dumaguete City kag upos di man sa may syudad dyan sa Bacolod mga proposal sa ligad tote ang ibang nga departamento dito sa Dumaguete City Oriental ay iban dito sa Bacolod kag man sa Kabangkalano para mas malapit para man sa taga Negros Oriental kaya pag Oriental ka sa Kakasbais tabo ka sa Mabinay pag mo da City of Kabangkalan Negros Occidental na subong may mga development ng mga highway, mga dalan, sa aton mga kabukiran, tabok-tabok naman Occidental kag Oriental, para mas mapos pag-travel sa ating mga kuturan, vice versa, Negros Occidental kag Negros Oriental. Arin lang. Matakbo na sa aton sining station, Bombo Radio Iloilo, Bombo Doni, good morning. Welcome gate ka, good morning, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Ari amon dala ko kapag nagapauna nga mga balita sunod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Of course amon dali nga Negros Occidental Provincial Police Office led by Police Colonel Pamitan ang nagkabaton sang pasilungog kag pagkilala man gikan dira sa Police Regional Office 6 bangod sang dako na amon ding accomplishment sa away sa droga sa nagligad lang simana, inim lang birada simana, nga kampanya sa kapulisan natin, July 17 to July 24, masobra 8.8 milyones pesos ng baloriya ng droga, ang natigayan nga makonfiskar diri sa probinsya sa Negros Oriental sa ginkanda ka 24 ka mga drug operation, 34 ka mga individual ang nagkaradakpan sa isa diri sa dako nga confiscation at bulang natabo sa mga syudad sa Silay sa July 22 nga duwa ka mga babae nagkaradakpan nga taga syudad sa Quezon nga narecoveran sing 1,050 grams ang shabu nga nagabalor sang 7.1 million pesos bangon siniti ginakalipay namon diri nga gain pasduga gain kilala sa Police Regional Office 6 ng amon diri Negros Occidental Provincial Police Office nagpanawagan pagani si PRO6 General Dongbo sa mga nag-engage pa kuno sa illegal gambling, illegal drugs ngani serbi ning stern warning nga kapulisan ti mga padayon gyapon sa kampanya batok sa ginadumilian nga droga. Of course kapon man isa man ka persona ang gintiro patay din sa may banwasang sa Buanggita, Negros Oriental ang biktima nga si Arnold Lagradilla. Nagasakay na sa motorsiklo niya, papuliin sa iya sininga pulian dito iya sa may barangay Basak sa Buanggita, sang gisunod sa duwa ka mga suspect nga nagasakay man sa motorsiklo, pinosangan ini niya biktima, gamit ang 45 caliber pistol, patay gid ang biktima, tumba sa iya motorsiklo, bagod sang patal mangigo sang bala sa iya sining ulo, apat nga mga fired cartridge ang 45 caliber pistol ang na-recover sa mga kapulisan sa crime scene. Balo pa karon sa mga kapulisan ito kung anong motibo sila sa likod sining pagtiro, pagbatay kay Arnold Lagradilla. Kag sa may syudad sang Bago, terrible, kadamo sang kuluwaon ining isa ka 36 anyos nga lalaki nga si Riboy Diles taga syudad sang Bacolod nagpangayaw patayon nagkadto patayon sa may syudad sang Bago sa may barangay Talog kag nagpang shoplift nagpangawat sa baligyan kabalog ako na anong ginkwa sining suspect Bombo Done Bombo si Misayas duwa ka putos duwa ka pak sang brief kasi wala sa brief lang nga gamiton duwa ka putos kay nakuha ginkwa niya pero nakitaan just nag-iya kag ang driver nag-iya kindakop ining suspect inidurusa sa may Bago City Police Station pero way naman nag-file sang kaso ang ang tag-iya, gin-release naman sa kapulisan sa may syudad sa Bago matapos nga nag-lapse na ang reglementary period para sa sining pagbasakaw tali sa kaso batok niya sa
sospechado, mga 1,200 pesos mo lang. Ang balor sining duwag ka pack sang brief, bawalo mo na mahalon guro ni, ha? Ikaw ba si Wes Blagimiton? Tira yan, ha? Aman siya tayo nga, tikwan ng underwear underwear hunter. Bombo doni, bombo Western Visayas, sa mga dalag ko namon kay mga mainit kay mga balita diri sa Bacolod kag Negros Occidental, Bombo Iloilo. Manamagid nga salamat Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. Itsak taman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning Kalibo. Welcome man ka. Good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni, mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Karibo kag sa may isla sang Boracay. Inibala Bombo Doni, liwat naman may nag-refile sang sining bill nga Boracay Island Development Authority o kun na BIDA bill bilang isa ka government-owned and controlled corporation. Gin-refile dira sa 19th Congress sang sadto nga July 4, 2022 and ini ginakilala bilang House Bill number 1085 kag ang nag-file sini ang mga kongresista maghalin sa Bicol Region. Ini nga si Congressman Luis Raymond L. Ray Villapuerte, si sang 2nd District sang Camarines Sur, si Congressman Miguel Luis Villapuerte sang 5th District sang Camarines Sur, kag si Yoshi Anthony Horibata sang 1st District sang Camarines Sur, and si Nicolas Inaciso the 8th sang Bicol Saro Party List. Supong ang amon diring local officials kag provincial government officials aliwat naman nga nag-react sa nasambitan nga proposisyon. Kay man kung madumduman Bombo Radio Western Visayas, grabing pagpamalibad, grabe nga pagkontra ang amon diri nga local government unit kag ang amon nga provincial government sa pagtukod sang Boracay Island Development Authority. Ang ila to nga mga ginasite madulaan sang sini nga otonomiya ang local government unit sang Banwa sang Malay sa sini nga pagdumala sa isla sang Boracay. Kay kung madumduman Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas na una na gani ini nga actually dito sa 18th Congress, na-approve na gani sa third and last reading ang BIDA bill nga ini, ang House Bill 9826 o ang BIDA Act, kung sa diin mayara 193 ka mga mamalidha ang nagpabor no nga himuon nga layi ang nasambitan nga proposisyon. Kay diri sa proposisyon sang 18th Congress, ini maging government-owned and controlled corporation kag sila na ang dumala, magapaumwad kag rehabilitate sa Boracay Island Development Zone kaupod ang sa kabilugan sa Boracay Island kag ang Barangay Katiklan sa Banwa sang Malay. Di subong asiman gyapon ang reaction sa mga local government officials namon diri, nagakontra sila gyapon sa sini nga hagnaa. Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, ang inibalang nga nagtuhaw kahapon diri sa amon nga sunog kung sa diin padayon pang investigasyon sang amon diri nga Bureau of Fire Protection, partikular ang sunog nga nagluntad sa isa ka bodega and mga boarding houses no kahapon sa may barangay Andagaw diri sa may Banwa sang Kalibo. Kay naglapot na ginabulbanta Bombo Radio Western Visayas ngayaran sa 232,875 pesos ang danyos nga aywan sang sini nga residential o boarding houses kag bodega sa Viera Road, Rojas Avenue Extension, Barangay Andagaw, Kalibo. Kag diri sa amon diri nga Bureau of Fire Protection padalman pa nilang investigation kay man ang tagiya balasang ining nasambitan nga bodega kag boarding houses. Bombo Radio Western Visayas ginapabutyag may mga allegation sila nga ginhungod ang nasambitan nga sunog. Isubong hindi pa ini makumpirma sang ining
Bureau of Fire Protection diri sa Banwasan Kalibo kay man ang ginapasibangtan hindi nila makita. Para samtang nagakasunog to, wala na makita ng ininga na sambitan nga persona. Samtang sa ibang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa may Banwasang Kalibo, ang inibala Bombo Radio Western Visayas nga pamilya Padios, no, nga kung sa diin ang aklanon bala nga penchak silat athlete nga si Mary Francine Padios nakakuhit naman liwat sang bronze medal sa ginpatigayon nga 19th World Penchak Silat Championship sa Melaka, Malaysia. Kung madumduman, Bombo Radio Western Visayas, ini nga si Mary Francine Padios ang pinaka-first gid nga Pilipina nga nagkuhit man sang bulawan nga medalya sa nagtapos nga Southeast Asian Games dito sa may bahin sang Hanoi, Vietnam. Di subong liwat naman to siya nga nagpakitang gilas kag ginpamatud-an nga ginpamatud-an ang iyang pwersa no sa sini nga hampang nga penchak silat. Kag siya man ang pinakabig nga pinakabata nga ginpadala no sa 19 World Penchak Silat Championship dira sa Melaka, Malaysia. Kag sunod sa iyang iloy kay Mrs. Donna Padios nga lubos naman ang ila nga kalipay sa another achievement sang iyang nga bata. Amo ni so far mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwasang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Doni. Madamo nga salamat, Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo. Balik-balikan na karon ang mga taga Bicol nga daw sila payang mabida dra sa inyo sa Boracay. Check tanay ang Bombo Radio Rojas. So welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Kaupon nyo subong si Bombo Renantivista sa mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa Sang Roas, probinsya sang Capiz. May pagtaas sa presyo sa amon diri nga kuryente o kon electric charge sa Capiz Electric Cooperative santo man sa Capelco General Manager Edgar Diaz, piso per kilowatt hour taas gawa ang pagtaas diri sa amon electric charge subong nga bulan sang Hulyo. Suno to kay General Manager Diaz, ini nga pagsaka tugaman sang pagsaka sang balor sang kuryente sa merkado tuga sining sige-sige nga gera sa pungsod Ukraine kag sa pungsod Russia. Pero sa diri sa mga masunod nga mga binulan basi magnubo-nubo man ni no ang piso nga dugang samon nga kuryente diri sa bugos nga probinsya sang Capiz. Samtang ang indigid madulaan sang reklamo diri ang pagsuspende no sang quarry operations diri sa probinsya sang Capiz as per executive order ni Governor Ferdinand Otto Castro nga ti-stop o suspendiyon ang mga quarry operations diri. So diri nga masobra 200 ka mga pamilya ang apektado sining pagpasarado sang quarry operations nga nagadepende ang ilang pangabuyanan sa nasambitan nga pag-operate. Kapon to ganing adlaw minadakpan to ang amon nga Dumalag Municipal Police Station sang duha ka mga truck nga ti may karga nga mga balas sa checkpoint. Ti dito na tukiban nga isa malaning nagapanag-iya kay Rodelo Floro sang nasambitan man nga banwa kag halin to ang balas sa barangay Duran kag sa barangay Mariit sa nasambitan nga banwa iti suspendido nga daan subong bisan may permit ka man ginabawal sa karon sa amon nga gobyerno probinsyal ang pagkuha sang balas bato o kon buga diri sa amon nga dunang manggad. Aminado ining amon nga mga kapulisan nga may ara nga nagapinalusot sa Gapon no sa mga balas nagalin sa mga quarry sites apang ginapaagi kun mag-aaga para at least hindi madakpan sa amon nga mga kapulisan. At dira sa Kalibo sa Iloilo basi may mga nagakuha balasang balas diri kag bato kay nagareklamo man di ang pila namon nga mga kauturan nga medyo delay ang pag-deliver sang balas kung sila ang mag-construct sang balay kay suspendido. Pero sunod to kay sa provincial government may gina-isuhan sila sang special permit kay importante magyapon ang pagkuha sang balas kag bato even diri sa mga construction sang dalan pero dapat maka-comply sa mga requisitos nga ginapangita sang amon nga Kapenro kag sang DENR.
ang amon nga Rojas City Police Station ginpasidunggan man sang PRO6 bilang best component police station diri sa Region 6 sa awarding or culminating awarding ceremony sa Camp Martin Sofilio Delgado sa San Pedro, Iloilo City sa nagligad nga adlaw ni kumpirmar sang hepe sang amon diri nga Rojas City Component Police Station. Ang Rojas Memorial Provincial Hospital nga permilan diri may reklamo na babalag nga ti nagapa-hospital ding amon nga mga kauturan, mga kapisenyo, pero do nagadugang pang ilang problema iti sa inspeksyon naman to sa amon nga gobernador dito sa RMPH sa Barangay Lanot, Rojas City na tukiban nga ara niya sa hallway na ginapang pahamtang amon nga mga pasyente kag yara nagkabutang sa folding bed. Ay iti ang pilato ka mga mata, although nga ti nagareklamo ay wala sang kwarta kay man diri sa Sudad Sang Rojas sa Capiz kung may kulo kwarta ka lang ang pila namon diri ka magkauturan, mas gina-prefer na lang dalon sa Iloilo kung sa Metro Manila ang ilang mga pasyente kaysa dalon diri sa mga ospital namon diri Sudad Sang Rojas, probinsya sang Capiz. Sunod to kay Governor Otto Castro kami gina-construct nga 5-story hospital sa Barangay Lanot, mas padasigon pag niya pag-construct since 2010 pa rin gani construction sang hospital diri tubtob sa karon ground floor pa lang ang ilang natapos, padugangan pa sina padugangan niya sang mga construction workers para at least sa gilayon matapos nga daan ang amon nga constructions. Kag sa talatapan naman sa Department of Public Works and Highways Region 6, no, atensyon dira sa Western Visayas, basi pamati man sila bumbudoni kay nagaulat gid sang sabat ang pila construction workers namon diri nga wala sa gihapon katunga sa gihapon or kulang ang ilang sweldo nga ginabaton sa ilang ginaobra dito sa isa man ka ospital sa Camp Peralta sa Banwa sang Amidan nga sila ring ginatudlo sang contractor nga wala magkabayad sang sa nasambitan nga proyekto ining DPWH Region 6. So far mo na madalagkuhan namon nga balita diri sa probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Renante, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, ang direktor diri sang Panay Railways Incorporated si Captain Cesar Capillan nagapangabay karon sa mga leases nila or ining mga kauturan naton nga nagarenta sang property sang Panay Railways alin diri sa may syudad sang Iloilo. Asa dara sa inyo Bombo Renante sa may Rojas City sa probinsya sang Capiz. Mga leases nga delinquent sa ilang sining pagbayad sa ilang mga renta sa Panay Railway Iban siniti tuig-tuig na nga way nagabayad kun kwentahon tanan milyones pesos na ang mga nag-overdue sining mga account sa bahay niya karon sa Panay Railways, pero ining mga leases ang ara gyapon dra naga-occupy gatilindog gyapon ila dra sila nga mga balay kag dra gyapon sila naga-ilistar kay kundi na mention to sa sauna ni Presidente Marcos isang Panay Railways project sa mga priority infrastructure project sa Marcos administration. Di base bala kuno kag madayon ang ining pagka-develop liwat sang Panay Railways kag mapahalina bawion na sang Panay Railways ang ining property nila ma-displace ang ining mga leases nga naga-istar dra subong. Pero sa kupon ko no sang sining private public partnership sa proposal ang relocation niya nila. Ang problema kay basi mabutang bala sa kondisyon sang public private partnership sa mga leases nga ma-displace nga hindi sila maka-avail sang relocation kung may mga overdue na sila nga mga balances sa Panay Railways kag hindi iya sila madala sa mga relocate or tagaan sa mga relocation sites. Amo nang subong palang kuno dapat magpakikangot na ini sila sa Panay Railways para isettle ang ilaya sining mga accounts. Ang nakulbaan ko bala Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo, base sa ulihi bala mga kongresista sa may Bicol Region magpagwa sang mapa, ihambalo nila tsimpo panini kupong-kupong nga mapa. Tikita nyo di sa mapa halin sa Bicol Region may 9-dash line. Ang 9-dash line nga ni gasakop gali sa Boracay Island. Kaya isang simpo ni kupong-kupong kolonya gali sang Bicolandia ang Boracay Island. Bombo ninyo Kalibo. Magid Bombo Doni no kag ginahambal ko gani wala na to sila mga ibanto nga pwede nila nga i-file nga bill nga nagasentro sa ilang lugar kag nga ang dirigid sa isla sang Boracay kag
balaan na naton diri sa Panay Island, diri sa may Banwa sang Malay, ang nakasakop sa may Boracay, nga amutugid ang ginahingabot nila nga mangin GOCC. Tiyambal ko gani, sila man dito, damo man sila mga island destination dito sa ilang lugar. Himuan man nila ka pareho nga bill. Like sa Palawan, ginakadtuan man ang Palawan sang damo nga mga international tourists, mga local tourists, domestic tourists, pero wala gid nakaisip nga magbutang man sang kapareho or mag-file man sang kapareho nga bill. Ang amon lang sini nga ginakabalakan kay man Bombo Donnie, Bombo Radio Western Visayas, mabahol ang kita sang Boracay, no? Kag ang iban dira nga kita nagakadto sa amon diri nga provincial hospital kag sa iban nga programs sa amon diri nga probinsya sang Aklan. Di kun matabo ina kung maging GOCC na ang maga-control sa Boracay, pila na lang to ka porsyento ang mabilin sa LGU kag sa provincial government, Bombo Donnie. Dapat gina nga tindugan man sa inyo sinadra nga mga kongresista waya kongresista ang probinsya sang Aklan nga taga Bicol pa yan makatalupangod sang Boracay Island. Why na kundi sang tiyempo lang ala naging hindi ko na Salamat kay Bombo Donay, Bombo Western Visayas.